Mga Kapuso Ungka, flyover gintalakay sa budget hearing sang 2024 proposed budget sang DPWH sa Kamara. 200 million pesos baw kadako ginpain sa 2024 budget para sa pagpakayo sang proyekto. Ini ang gintutukan ni Zen Kilanta. Lakip sa gintalakay sa budget hearing sang infrastructure projects sang Department of Public Works and Highways nga nalakip sa 2024 proposed annual budget. 200 milyon pesos ang ginpain nga pondo sang gobyerno agud makaio ang depektibo nga flyover. Antes pa ini, ginquestion ni Kabataan Party List Representative ang DPWH kung nakapatigayon gid man sang soil test kag kun sino nag-aproba sang disenyo sang depektibo nga proyekto. Mr. Chair, based sa naging report ng third-party consultant, yung Abinales Associates, yung nag-check na nung itong flyover na hindi magamit-gamit, 30 meters deep lang ang mga pier. So bakit po ganun lang yung mga pier, pero yung 50 meters na lupa actually from surface level, ay malambot pa po yun. 50 meters, malambot, pero yung pier, 30 meters lang. Bakit po nakalusot ang ganitong design? Sabat naman ni DPWH Secretary Manuel Bunuan. Your Honor, to put it into its perspective, I think this is one of the reasons why we have engaged Abinales actually to validate actually the geotechnical investigations, no? And of course, Your Honor, this is the reason why we have to undertake some rectification on this project. Isa man sa ginquestion sang kongresista kung nga agin pahanugutan sang DPWH nga matigayon ng proyekto kag wala sang monitoring sang ginatukod ini kag pag-aproba sang disenyo. Samtang kung safe na sa publiko bangod wala na sang nakita nga pag-usmod, plano ni Ilila Second District Representative Mike Goriceta nga himyon sa DPWH nga maagya na sang light vehicles ang Ungka flyover. Amuna ako na stand upon pa-certify sila nga safe na pagyan sa commuters, sa mga light vehicles, pagyan ta na lang para makabulig pa sa trapiko. Pagdala naman na ina-testing, siguro ang overall may gabantay lang sa flyover, no? May ga-monitor para hindi man delikado sa mga nag-aalagi dira. Magabulig man ang kongresista sa pagpangita sa pondo, agud maumpisahan ang pagkaio subong atuig. Upoy kiruma por Kia, Zen Kilantang, Juan Wasrin Visayas.